Sa Good Vibes Pool legend kasi Efren Reyes daog sa unang match sa 10-ball tournament sa Mascara Olympics. Samtang 39 ka mga teams maga-compete para sa beach volleyball tournament. Yaring report ni Nico Delfin. Daog siya nga una nga match si Efren the Magician Reyes kontra kay Mark Ace Hungko. Nga taga Murcia sa ilang pagsambuha para sa 3rd Mayor Albi Benitez 10-ball tournament sa Ayala Mall's Capital Central. Ginpahayag ni Reyes nga ginakabig greatest of all time sa hampang nga billiards nga nalipay siya sa iya pagbalik sa Bacolod para mag-compete sa pagsaulog sang Mascara Festival 2024. As usual, tsamba lang para sa iya ang kadalagan. My game, this time I got lucky. But, I don't think I'm gonna play good. But this time I played good. Upod kay Reyes, magahampang man ang World Pool Champion nga Sunday Francisco Django Bustamante, Robelin Amit, kag 9-year-old Q Master nga si Michael Feliciano. Kabahin sila sang 128 ka mga pool players nga naga-compete sa 10-ball tournament. Samtang nagsugod na ang mainit nga hinampang sa USLS Sandbox sa tungasang 39 tanan ka mga teams. Nalakip diri mga atleta gikan sa University Athletic Association of the Philippines o kun UAAP. We were very overwhelmed gid sa turnout sa applications or registrations for the tournament. No, as of now may ara kita 39 total of 39 teams nga nag-intra sa ato na open category. That's composed of teams from Manila, especially UAAP teams. Top caliber teams are coming. They foresee this as a prelude to their UAAP tournament sa beach volleyball. Ang 10-ball tournament kag beach volleyball tournament kabahin sa tuigan nga Mascara Olympics kundiin kapin sa 5,000 ka mga atleta gikan sa nagkalain-lain nga rehiyon ang nagpasakop sa mga hinampang. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.